ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-13 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Stanislao, offered by Mr. and Mrs. Ramon Pison and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha. Para sa kalag ni James Ray, offered by Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit. Para sa kalagdanday Amparo, Mauro Sr., Fernando Cag Estelita, offered by Malan and De La Torre family. Thanksgiving is offered for the birthday of Jonema Sensoria today, June 27, offered by Wendell and Red Ledesma. Thanksgiving is offered for the birthday of John Francis Tabuyok tomorrow, June 28, offered by Mama and Papa Tabuyok. Thanksgiving is offered for the 65th birthday of Grace Ledesma on June 29, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered for the 8th birthday of Leon Joe Jimenez on June 30, offered by Joanne Hualde. Kaganaton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jesse Capauan and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Catherine Buenaflor and family, Mr. and Mrs. Aileen De La Cruz and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Hilpo and Limoncito family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Erilyn Cuno and family, Mr. and Mrs. Edita Taberao and family, kag Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Sa iya pagtulunan tuhoy sa misyon, ginsiling ni Jesus niyang pagsunod sa iya ang labing importante nga aton buluhaton. Ang nagaygugma sang isa ka tawo labi pa sa iya, hindi takos sa iya. Gani hatagan gid naton sing pagtamod ang maayong balita ni Jesus kag ang mga misyonero, mensahero nga nagabantala sini sa aton panahon. Ginasalog man naton ang Pontifical Works of St. Peter the Apostle. Ginaagda kita sa pagbulig sa formasyon sa mga seminarista, mga pari, kag mga reliyoso, kag reliyosa diri sa aton pungsod kag sagwa. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inorsao. Palay magtindog ang tanan kamagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa
Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ngayong gabi sa aton tanan. Agud nga mangin, takos kita sa paghalad sini nga santos nga misa. Kilalahon ta ang aton mga sala. Magpangayo kita sing kusog. Agud nga matubang naton ang mga pagtilaw nga ginhatag sang Ginoo sa aton kabuhi. Ang grasya sang iya pagigugma, ang grasya sing paglaom kag pagtuo. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan ng mga angles kag mga santos kag sa inyong mga utod igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay malay sa aton ang Dios sa makagagahom sa tanan sa napatawad ang atong mga sala, tituyan niya kita, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta pagkita
Mangamuyo kita. O Dios, nga amo namay, paagi sa imo langit non nga grasya. Imo kami ginhimo nga mga anak sang kapawa. Ito nga hindi kami magkabuhi sa kadudulman sang mga kasaypanan, kundi masanagan kami sang kapawa sang imo kamatuuran. Ginapangayo nam ini sa imo paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ket nagahari upod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro sang mga hari. Isa ka adlaw si Eliseo nagkadto sa Sunem, sa diin nagapuyo ang manggaranon nga babayi. Ginagda niya si Eliseo sa pagkaon upod sa iya, kag halinsadto sa tagsa kation nga magkadto didto si Eliseo, nagakaon siya sa balay sadto nga babayi. Nagsiling siya sa iya bana, nahibalaan ko ngang ining tawo nga nagahapit diri pirmi sa aton, isa kabalaan nga tawo sang Dios. Himuan naton siya sang isa ka kwarto sa mayatop. Butangan naton siya sing higdaan, lamesa, pulungkuan, kag suga. Kag dito naton siya pahigdaon kung mag-abot siya diri. Sang ulihi, nag-abot si Eliseo sa Sunem, kag nagsaka siya sa iya kwarto sa pagpahuway. Nagpamangkot si Eliseo sa iya sulugoon nga si Jesse. Ano karon ang akon himuon sa iya? Nagsabat si Jesse, wala siya sing anak nga lalaki, kag ang iya bana tigulang na. Nagsugo si Eliseo, singga na siya nga magpalapit diri. Nag-abot ang babayi kag nagtindog sa puwertahan, kag si Eliseo nagsiling sa iya, sa sini nga panahon sa madason nga tuig, magakugos na ikaw sang isa ka bata nga lalaki. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, magakanta ako gihapon tungod sang imo paghigugma. O Ginoo, magakanta ako gihapon tungod sang imo paghigugma. O Ginoo, magakanta ako gihapon nahanungod sang imo mapinadayunon nga gugma. Sa tanan nga tion, ibantala ko ang imo katutong. Nakahibalo ako ngang imo gugma magapadayon sa walay katapusan. Ngang imo katutong wala sing katapusan subong sang langit. O Ginoo, magakanta ako gihapon tungod sang imo paghigugma. Bulahan ang mga tawo nga nagasimba sa imo sa mga ambahanon, nga nagakabuhi sa kapawa sang imo kaayo. Tungod sa imo, nagakalipay siya sa bugos nga adlaw, kag nagadayaw sa imo tungod sang imo kaayo. O Ginoo, magakanta ako gihapon tungod sa imo paghigugma. Ginahatagan mo kami sing dalagko nga mga pagdaog. Sa imo kaayo, ginapadaog mo kami, kay ikaw o Ginoo, ang nagpili sang amon mga ngapin. Ikaw ang balaan nga Dios sang Israel, amo ang naghatag sa amon sang amon hari. O Ginoo, magakanta ako gihapon tungod sang imo paghigugma. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, nakahibalogid kamo sini sang ginbautisuhan kita sa paghiusa kay Kristo Jesus. Ginbautisuhan man kita sa paghiusa sa iya kamatayon. Gani sa aton pagbautiso, ginlubong kita upod sa iya
kag nagpakigambit sang iya pagkamatay, agod nga subong nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay, sang mahimayaon nga gahom sang amay, kita man magakabuhi sang isa ka bag-o nga kabuhi. Kung napatay kita upod kay Kristo, nagatuo kita nga magakabuhi man kita upod sa iya. Kay nakahibalo kita nga ginbanhaw si Kristo gikan sa mga minatay kag hindi nagid mapatay. Ang kamatayon wala na singgahom sa iya. Ang kamatayon na iya ginkamatay si makaisagid lang, amo ang kamatayon sa sala. Kag ang kabuhi nga iya karon ginakabuhi, amo ang kabuhi sa Dios. Sa amo man nga bagay, kabigan ninyo ang inyo kaugalingon, subong mga patay sa sala, pero nagakabuhi sa Dios sa inyo pag-iusa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Kamo pinili nga rasa, harianon nga mga pari, balaan nga pungsod, mga tao nga iya gid sang Dios. Ibantala ninyo ang mga katingalahan sang Dios nga nagtawag sa inyo gikan sa kadudulman pakadto sa iya makatilingala nga kapawa. Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, ang nagahigugma sang iya amay, ukon sang iya iloy, sing labi pa sa akon, indi takos sa akon. Ang nagahigugma sang iya mga kabataan, sing labi pa sa akon, indi takos sa akon. Ang wala nagapasan sang iya krus, wala nagapasan. Wala sunod sa akon, indi takos sa akon. Ang nagapaniguro sang iya kabuhi, madulaan sini. Kag ang nagadula sang iya kabuhi, tungod sa akon, makita niya ini. Ang nagabaton sa inyo, nagabaton sa akon. Kag ang nagabaton sa akon, nagabaton man sang nagpadala sa akon. Ang nagabaton sa mensaheros ang Dios, tungod kay mensaheros siya sang Dios, may parte sang balos nga para sa mensahero sang Dios. Ang nagabaton sang matarong nga tao, tungod kay siya matarong, may parte sang balos nga para sa matarong. Dumduma nga ninyo ini, ang nagapainom sang bisan isa lamang ka baso nga mabugnaw nga tubig sa isa sining akon pinakakubos nga gintutunan, tungod kay gintutunan ko siya, magabaton gid sang iya balos. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, o Ginoong Heso Kristo. Palig maglingkod ang tanan. Mga iniguma kamautod, ang aton unang nga balasahon diri saysay sa aton sang kabuhi sang isa ka propeta nga si
Eliseo, no? Sa in English, no? Elisha, no? Eliseo. Di si Eliseo nga ini nagapanglakaton. Kadayon gin-welcome ini siya sang isa to ka couple. Kay ini nga couple magasawa la bata. No? Pero ang propeta nagapakuan lang, no? Nagapawala lang siya pero nagabal siya. Sa dason nga tuig, no? Magakugos ka na. No? Ang imo asawa nga ni magakungkong ka na sang isa ka bata. No? Kay gin-welcome, gin-amuma, gin-paigda, gin-tagaan nila sing akomodasyon ang isa ka propeta sang mahal nga Dios. So, amo ini ang istorya sa first reading naton. You know, ang aton nga simbahan sa aton nga katekesis nagatudlo bala nga kita, bala ninyo, kita man mga propeta tungod sang bunyag nga aton na baton go. May mensahe man kita sa mahal nga Dios nga gina palinton sa aton. O galing sa masami ang aton nga pagkilala lang sa aton isig katao, ay si kuan bala to, kuan na siya, manggarano na siya, damo na bata sa abroad. Oh, sanla na. Si ano na bala, ay baw. No, kabro vlog ng ilang panimalay. Oh, daw ginabasa naton isig katao daw news item. No, kung ginatanaw ta ang realidad, ang palibot naton, ang mga tao sa aton palibot like a news item. Ano tong chismis di man? Sa may sandapan, anong bag-o naman nga hitabo diri si ano to, may krida. Si ano to, nag-ano sila, nag-live-in o no, daw news bala, news item. You know, ang ina nga butang, when we see sang realidad sa atong gabi ang kalibutan nga nagabantay lang kita kung ano ang bago nga daw ma-excite kita, no? That is not understanding. Actually, that is not understanding things around us and people around us in the perspective of the Holy Spirit. Ang propeta, you know, kung propeta kita sa mahal nga Dios, which by virtue of our baptism we are prophets, dapat nga tanawon naton ang mga hitabo sa kalibutan o sa aton kabuhi o sa aton kaingod, no, sa idalom sang pagdumala sang Holy Spirit, sang Espiritu Santo nga nagabulig sa aton sa pagpahangop kag sa mga plano sang mahal nga Dios. Ay, and may linog do sa may biniswir, dumudamo, patay. Ay, dito bala, may isa to ka, kuhan, nga sa paglinog, ang nagatindog na to ang imahe ni Mama Mary. Ay, wow. Oh. Ang imahe ni Mama Mary, lain na tumbaw, la na buka, o la na hulugan sa ngunano. Ay, anong mensahe naman? Ay, grabe no, kasi grabe garo ang faith sang mga tao. You know, ang isa ka prophet of God, no, kinatanaw niya ang mga hitabo nga katulad sini like a prophet nga may action, nga may intervention ang Holy Spirit nga nagapahangop sa aton sang mga pamaagi sa mahal nga Dios, no? Siguro amo ni garo mensahe sa Ginoo mabalik kita sa Ginoo gid ay, no? That is a prophetic like statement, no? Kung magambal kita ay sa Venezuela to damo patay to pero ang kuan sa simbahan to guba pero ang imahe ni Jesus la maguba, no? Wow, dalayawon gid, no, nagapapag-on gid sa pagtuo kinahanglan gid ya mangin malig-on ang akon nga faith, ang akon nga pagtuo, akon nga paigugma sa mahal nga Dios. So actually when we do that, ganito hindi lamang simple news item, no, ang mga hitabo, then the Holy Spirit acts in us, naga-action, no, naga-take action sa mga events kag nagapatanaw sa aton sa mga hitabo in the light of the Holy Spirit, in the light of the Holy Spirit, no? Amo na, that is a prophetic role. You know, mga hining mga kumautot, ang propeta sang Dios, amoy ini siya nagatudlo sa aton, nagapakita sa aton
si Jesus sa iban kag nagapakita sa aton sa kay Jesus sa mga hitabo, mga events nga nagaluntad sa aton kabuhi. Ay ito bala to sang liga to may kwan nagbrigada kami so pabrigada namon may mga ginikanan to gintapas siya to mga kawi-kawi sa likod dugay-dugay may nagwa nga kapre do istorya ni tuyang ermitan yang imo nga pagtanaw no mga kapre kang mga itom ang mga bata to daw nagakulurog sila. How do we see that in the light of the Holy Spirit? Hindi ba lang Ginoo naghahambal nga may mga tinuga man na dira nga mga itom, may mga tinuga man na dira nga spirits which we cannot see. But it is not nga sila magaduminar sa aton because we are children of the light. Tungod kay ginbunyagan kita, tungod kay ara kita nagabaton kita sang lawas sa dugo ni Jesus. Every time nga naga-receive kita Holy Communion, the light of Christ is infused in our souls. Kapawa kita. Ang ara na sa mga kadulom sa may puno, sa mga lunok na may dulom. Pero ako iyan naga-pray. We pray na isa na ang mga those who are in the darkness. Nga kay kita we are children of the light. Take on children of the light ikaw kag ikaw ang isa to ula kasanag di lain mo to buot gro mo na ang hitabo. See everything, see the world in the light of the action of the Holy Spirit. What does that communicate to us then? Naga-communicate in us sa atin, we have to pray, we have to encourage, we have to continue living in the light of Christ. In the light of Christ. So ganito gapon to ng misa ko to sa may Mandurriao High School So ngidala ko to si Jesus, nag-benediction, nag-pray, consecrate yourselves to the Lord. Konsagrar inyo kaugalion sa Sagrado Corazon ni Jesus. Hindi magpadaog sa hadlok. Ay, Padre, may pray daw. Hadlok kami. Mga bata, nagkita niyo, mga children. Pero kay kon ara ang nagakabuhi kita sa gahom sang Ginoo, konsagrar kita sa Espiritu Santo sa tagipusoon ni Jesus then all this nagakatabo man ina pero we will not be afraid nga ayara kita nagakabuhi sa kapawa, children of the light. We see the power of Jesus, we see the power of the light of Jesus in the gospel kanagasiga ina when we live out the gospel of love, when we continue to pray, kag naga-conform ang aton sinakabuhi according to the plans and the designs of the Holy Spirit, designs and the plans of God. So, amo ini aton himo tanawon ta lakat sang kanibo ba Father, may init kuno to sa may Pacific kung saan nalaniman. Mas runog kita ni may to El Nino. Pray. Ako yung nagapangadi kuya. Wala niyo kung sino ginapangadian ko. Nagapray ako kay San Isidro. Kung San Isidro, ikaw blay mangunguma. Tikon wala na to ulan El Nino na to. Ano na lang to sa umata to. I pray to San Isidro Labrador. Kaya sa amon to nga amon nga patron sa baryo namon. San Isidro kabay mangunguma. Nulikin hindi man sa grosang kabuhi sa mangunguma nga inimol. Kabuhi sa mangunguma nga pigado. Pero halalang pangadi, tinguha, himulat. And then, ang pangabudlay ginakabudlayan ni San Isidro ay ginabless ni the Lord. So, seeing all those things in the light of the action of God and the Holy Spirit naga-act through us. That is the prophetic vision nga siring naton nga tanawon ta ang interpret ang kabuhi naton ang lakat sang kalibutan that God is indeed the one in control. Ang Diyos amo na siya ang naga-control sang tanan-tanan nga mga hitabo. So kabay pa mga utod let us really learn from that.
Dili kay nasa second reading naton sa sulat ni San Pablo sa mga taga Roma. Naga-mention ni siya diri about na kung napatay kita upod kay Kristo nagatuo kita nga magakabuhi magkita upod sa iya, no? To die, no? If we have died with Christ, we believe that we shall also live with Him. We know that Christ raised from the dead. You know, ano bala ni kaulugan sini? Ano, patay ka na, mahikom na lang. Ano pambali, Father, to sa balasahon naman, mapatay kay Kristo. Meaning, we conform to the teachings of the Lord. Let us entrust our lives to the life, o kung sa kabuhi sa aton Ginoo. Let us offer to the Lord our past sins. Ang nagliligad po, ang naliligad ko, mo ganyan, may ko akong klase tao, tamad ako nga tao, makasasala ako nga tao, pero kay tungod nga, nagatingwaha man ako, tungod kay ang gugma sa Diyos, mabatyagan na ako, di, ginatugyan, Lord, ikaw na lang bala sa ako na. No? Ikaw lang bala sa ako. Amo ni kay nato ang prayer naton sa Salmo na, di bala? Sa Salmo sa pasabat na, no? O Ginoo, I will sing, magakanta ako gihapon tungod sang imo paghigugma. I will sing the goodness of the Lord. Amo na siyang klase ka kanta, amo na siyang klase ka ambahanon, hindi libagon. Bisan di bagon kay man tuod magkanta, pero kung ang imo nga ginamit lang is the goodness and the love of God, hindi libagon nga kanta na. Kaya nga, you know that you are loved by the Lord. Lord, you are so good to me. Praise the Lord. No? Praise the Lord, kid. Dayawon ikaw, O Diyos. Dayawon ikaw, bisan may El Nino, bisan may kagarukan na nagaluntad sa kalibutan, I will sing the goodness. God is so good and so generous to us. God, I hold on to God's promises. No? Kaya siya magaluwas sa akon. So, ina nga tao, once we develop that kind of attitude, no, yara kita, nagakabuhi kita sa kapawa sa atong Ginoo, we are living a new life. No? Amo na ang kulugan ko nagambal to si San Pablo sa taga-Roma nga napatay na ang daan nga tao sa ako, kundi ang bag-o nga kabuhi sa akon, amo na ni, I forever experience God's love and I will sing it throughout my life. No? Ini nga sa akin katokotinikal sa imong mga kinadman nga mga abilidad, kundi nga impabugal mo pagani how God, no, made you, how God made everything ka nag-intervene nga magluntad, no, ang pagidait, maka-experience ikaw sang paghigugma nga Dios nun sa imo nga kabuhi. So we are like living in Christ and the old person is dead. No? Ang daan nga tao to nga makasasala, no? Ang ako nagliligad ay hindi na. Sabong nagkabuhi na ko sa kay Jesus. That is a prophetic, that is living out our prophetic identity, living out our prophetic identity nga si Jesus, no, buhi sa akon despite my sinfulness. So, term man siguro mahambal na mo, we are becoming like Christ. We are reconfigured to Him. Gina-reconfigure kita sa iya. Kaya nga, buhi siya mo sa aton. Kung na-reconfigure kita sa iya, then the old person nga ari sa akon, patay na. Kaya nga, na-reconfigure na ako sa kay Jesus. Wala na ko sa una to, Father, pala hubog ako, pala sogal ako, pala mamayayaw ako. So, kung na-reconfigure, then, biyaan ko na to. Hindi na. Kaya subong, yara na ko sa kay Kristo. So, that is the blessing, no, of the reading sa aton nga kabay pagiyahan man kita mga utod. Tapos nambal dali sa Ebanghelyo ni San Mateo, whoever loves the father or mother more than me. So ba, ang love naton sa kay God should be more rather than self-love, rather than self-promotion. Self-promotion, ginapalapad mo imong
imo nga popularidad. No. The one who is popular must be Jesus. Hindi nga akon nga popularity. Hindi nga akon nga selfish selfish nga mga interest, but the interest of the Lord. Okay? So, amoy na aton himuon. Let us continue to pray. Karon bala, after Holy Communion, we will have the benediction. Karon ma-pray kita sa consecration to the Sacred Heart of Jesus. Ma-benediction kita. And then, konsagrar ta aton nga kabuhi, ang aton pungsod. Hindi kita dapat madulaan sa paglaom, despite nga damo ang mga kagamo sa gobyerno naton, but let us continue on reconfiguring ourselves to become the heart. No, our heart must be like the heart of Jesus, ang sagrado korason ni Jesus. Amen. Magtindog na kita ka mga di, nagatuo ako sa Dios, amay magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ka sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, ianak nga bugtong nga aton Ginoo, gagipanamkon sa ralang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay, kagindubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banao siya, karagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, nagalingkod sa too, sang Dios kaamay, magkagagawon sa tanan. Gikan dito magakari, pasyaliwat, sa pagkuko sa mga buhi, at sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaobran sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi, pagkasing katapusan. Amen. Hindi mahapos ang pagsunod sa kay Jesus. Gani mga muyo, kita sa amay nga tagan kita sing kusog, kabakod, aron mangintambad kita sa aton nga pagtuluhan. Aton nga isabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga bendisyonan sang Ginoo ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, agod nga mag-alagad sila sa banwa nga may katinlo, kapisan kag kaalam. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang gobyerno kag ang mga rebelde magpili sang dalan sang paghidait, agod nga ang pag-ilinaway kag pagkatuhay mahatagan sing kausayan paagi sa sinaligay, paghambalanay kag paghangpanay. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga tumuluo mag-ugyon sa misyon sang pontifical work of Saint Peter the Apostle para sa formasyon sa mga seminarista, mga pari kag mga reliyoso kag reliyosa, paagi sa mga pangamuyo kag mga donasyon nga pinansyal. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang tuig ni San Francisco de Assisi magbunga sang paghangpanay sa mga tumuluo kay Kristo, kag sang iban pa nga mga reliyon, agod mahari ang paghidait sa kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipaiway kami sa mga katalagman nga dala sang epidemya, paglupok sang bulkan, linog, bagyo, baha, kag inaway. Kabay pa nga buligan sang Ginoo ang mga nagamasakit, kag dalhon sa iya ginharian ang mga nagtaliwan na. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo manaton ang aton personal nga intensyon. I-pray natin most especially atong nagkaramatay, no? Nga kadamo-damo nagkalamatay sa linog to bala sa Venezuela, no? Kag we pray sa mga kabataan, sa mga tao, mga tigulang to nga nagaka-traumatize, no? Tungod sini nga linog
nga natural events, natural occurrences, no, sa aton sini nga kalibutan, kabay pa nga maging mapag-un lamang kita, no, sa pagsalig naton sa mahal na Dios, kag continue continue sa pag kabuhi sang matuod nga mga values sang pagigugma sa Dios kag sa isig ka tao sa piyak sini nga mga hitabo. Magamuyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Ginoo nga amon Dios, bisan pa nga hindi kami tampad, wala mo kami ginasikway, buligi kami nga makabangon kag makaalagad sa imo nga hilway kag may kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo kita, mga utod, ago ini nga ato nga sakripisyo mahamutan sang Dios Amay makagagahom sang tanan. Matunta sa iyong sakripisyo sa imo makamot sa kariwa kimayan sa ngalan sa tulman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon Amay, ikaw ang nagapanghikot nga may gahom sa imo balaan nga mga sakramento. Itugot nga ang amon pag-alagad mangintakos sa sining mga dulot. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid, igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Kasagihapon sa tanan kadug, magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag way katapusan nga Dios. Ginakilala namon ang imo makatilingala nga gahom sa imo may gugmaon nga plano sang kaluwasan. Imo kami ginbuligan paagi sa imo gahom subong Dios.
Pero buot ka man nga gikan sa amon kalaglagan, maluwas kami sang isa ka tawo subong sa amon, si Jesucristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya ang imo pagkahalangdon, ginasimba sa mga angheles nga nagahinugyaw sing walay untat sa imo atubangan. Itugot nga ibulog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayaw sa imo si mapainubuson nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, katuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu kapag pasantos sini nga mga dulot ag mahimo ini para sa among nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon ngayong baton sing kinabubuton, iyaging kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay ini amo ang akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sa panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini among kalis ang akong dugo. Adugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan nga gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani wa may among gidahalad sa imo ini nga tinapay sang kabuhi kagini nga kalisang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sini nga sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, ipita siya sa pagigugma. Upod sa amon Santo Papa Leon 14 sa amon Obispo, Merifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila.
Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluiman kami nga yari diri nga gatambong, ag maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Bernanuloy sang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa mga apostoles, sa tanan ng mga santos nga nagpahamoon sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagdira sa iya, ginahatag sa imo Dios may makagagahom sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog nga gimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kagin sugo sang atong madiluwas, mga muhi kita si medako pagsalig so sa gintudlo sa aton. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan na tagi kami sing pagidait sa amo mga inadlaw. Buligi kami ag maluwas kami gihapon sa sala. Paligon na kami sa tanan na palarigban. Sam na nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman magabalik sa Jesucristo nga amon manduluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Inipagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Sino sa iyong maginsiling nga tagit siya, sing pagidait ka pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi, nga nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yaragyapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kamo sing tanda sang paghidait.
Yari ang kordero sang Dios, siya nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bula na mga ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko takus, magzirog ka sa akon puluyan, Apang lamang sa kapulong mag-aayo akon kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag. Puli magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga amo namay, kabay nga ang balaan, ka biktima, nga among ginhalad, kaginbaton sa santo sa pagkalawat, magahatag sa amon sang kabuhi agod, nga saniusa kami sa imadayon nga paghigugma. Magpamunga kami sang mga bunga nga nagapadayon sa gihapon, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Sige, maluhod kita. Maluhod kita kay benediction. Taga-ID ang mga choir. Sila man day, malid sila sang prayer. No? Makanta kita sang Ginoo kag Dios ko. Abi, luhod kita. Ginoo kag Dios ko, yara kagid nga tuod sabay nalipdan sang tinapay
ko. Sa sulod sini nga bulan sang Hunyo, ginapray gid naton our consecration, no? Gusto man ninyo bala ma-consecrate to the Sacred Heart of Jesus. Ara dira no sa aton nga pahina sa page 5, no? Page 5 sa dira sa talamda naton. Abitanan, o Ginoong Jesucristo, manunubos sang bugos nga kalpawhan, sa imo labing santos nga kasing-kasing, kami nga imo matinuohon nga mga katawhan sa pungsod Pilipinas, nagadangop sa imo nga may pagpaubos kag pagsalig, pagtahod kag paglaom, sang dako nga handom sa paghatag sa imo sang himaya, kadungganan kag pagdayaw. Nagatipon kami subong sa imo ngalan, napaw sa tanan nga mga ngalan, kag ginapanginhalad namon ang amon kaugalingon sa imo labing santos nga kasing-kasing, kung sa diin nagapuyo ang kapupunan sang paghigugma, kamatuoran, kag sa amon pagpanginhalad sang amon kaugalingon sa imo, ginabago namon ang amon handom sa pagsabat sa imo bugana nga kaluoy, paagi sa amon gugma kag pagkatampad. O Ginoong Jesucristo, Hari sang gugma, Prinsipe sang paghidait, maghari ka sa amon panghuna-huna, sa amon tagipusoon, sa amon mga puloy-an, sa amon mga banwa kag mga syudad. Maghari ka sa bugos namon nga pungsod, dag-a ang gahom sang kalainan sa amon tunga, kag imo kami nga mga umalambit sa kadalagan sang imo santos nga kasing-kasing dira sa mga tagipusoon kakabuhi sang mga tawo, kag sa kadalagan sang putli nga kasing-kasing sang imo iloy sa bugos namon nga pungsod, paagi sa gahom sang imo krus kag pagkabanhaw, buligi kami sa pagbalay sang ginarian sang paghigugma sa amon mga katilingban kag sa bugos namon nga pungsod. Kabay ang tanan namon nga ginabuhat maghatag sang himaya kapag dayaw sa imo kag sa Amay kag sa Espiritu Santo nga nagakabuhi kadagahari sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Kasing-kasing. Ni Jesus nga Dios ko, kaluoyan, kaluoyan mo kami, kaluoyan. Okay, so gani gina-consecrate na aton kaugalingon sa iya kasing-kasing, no? Let us now continue to pray sang litania sang sabat, maluoy ka sa amon. Kasing-kasing niya sa anak sang Amay nga walay katapusan, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga gipanamgon sa gahom sa Espiritu Santo sa isa ka iloy nga birhen, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga among hari nga wala sing katapusan, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga simbahan nga santos sang Dios, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga puloy-an sa labing mataas, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga balay sang Dios kaganhaan sang langit, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga sulundan sang katarungan kag sang gugma, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga puno sang kaayo kag sang gugma, Maluoy ka sa amon. kasing-kasing ni Jesus nga kadadalman
sang tanan nga mga bertud. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga takos gid sang tanan nga pagdayaw. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga yara dira ang tanan nga mga bahandi sang kaalam kag ihibalo. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga nagaantos ka nagakaluoy sing dako. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga tuburan sang kabuhi kag sang pagkasantos. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga kalugpay bangod sang amon mga sala. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga puno sa mga pagpasipala. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga kanapilasan bangod sang amon mga sala. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga nahimo nga matinumanon tubtob sa kamatayon. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga tuburan sang tanan nga kalipay. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga kabuhi kag pagkabanhaw namon. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga pagidait kag kahusayan namon. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga kaluwasan sang tanan nga nagasalig sa imo. Maluoy ka sa amon. Kasing-kasing ni Hesus nga himaya sang tanan nga mga santos. Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan. Pamatay kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. O Jesus nga mahagop kang mapainubuson sang tagipusoon. Buhatang ang amon tagipusoon, manginsubong sang imo tagipusoon. O magkagagahom sang dragagwalay katapusan nga Dios. Tulo ka ang kasing-kasing sa labing hinigugman ni mga anak. Ka mga pagdayaw kapag bayan nga iya ginhimo sa imo sangalan sang mga makasasala. Malugpayan ka unta kapatawara kami nga nagapakidlooy sa imo sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon isunod ang benediction or ang the blessing of the Blessed Sacrament. Kanta kita tantum ergo. Tantum ergo, page 9, no? Venere morcernui et antiquum documentum voce datritui prestet fides supplementum sensum defectui. Duko kita. Genitoque laus et you vilasio saluso nor virtus quoque sidet benedictio procedenti ab otro que comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo priestetis Dieis, omne delectamentum inseabentem, oremus. Deus que nobis sub sacramentum mirabili passiones et memoriam reliquisti, tribue quesumus, et annas corporis et sanguinis vis sacra mystera venerari, od redemptionis et fructum in nobis spiritus sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
page na 10, dayaw ng Diyos, dayaw ng iya santos nga ngalan, Dayawan ng Santos nga ngalan. dayawon si Jesus Diyos kag tao nga matuod, Dayawan si Jesus, Diyos nga tao kay matuod. dayaw ng ngalan ni Jesus, Dayawan ang ngalan ni Jesus. dayaw ng santos nga kasing-kasing ni Jesus, Dayawan ang Santos nga kasing-kasing ni Jesus. dayaw ang iya hamili nga dugo, Dayawan ang iyang hamili nga dugo. dayaw si Jesus sa Santissimo Sacramento sa altar, Dayawan si Jesus sa sakramento sa altar. dayaw ng Espiritu Santo ang manuglipay, Dayawan ng Espiritu Santo nga maglipay. dayaw ng santos kag ulay nga papanamkon kay Santa Maria Virgen, Dayawan ng Santos sa kulay ng pagpanampon kay Santa Maria Virgen. dayaw ang mahimayaw na pagdala sa iya sa langit, Dayawan ang may mayawon sa pagdala sa iya sa langit. dayaw ng ngalan ni Santa Maria Virgen Cagiloy sang Dios, Dayawan ang ngalan sa Santa Maria Virgen. Iloy sa dayaw si San Jose nga banang nga labing ulay, Dayawan sa San Jose, iyabang ang labing kulay. dayaw ng Diyos sa iya mga angeles ka mga santos niya. Amen. Dayawan ang Diyos sa mga gilas santos niya. Amen. O Santo Sacramento, Jesus nga sa altar, dayawon sa ulugon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon, o Santo Sacramento, Jesus nga sa altar, dayawon sa ulugon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Tilakat kita na sa pagidait, nalad na ang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Okay, tukip mo na mga kopyata, no? Sige, final. May gabi sinakatanan. Lahat kita magmamisugat sa kadalasan. Iba ang bitang pag-iugma sa Diyos ang kapawang. Natapos na ang misa, kita tanan nagkakasadyan. Ikabuhi agon makita ang paginiusap. Dapat kita pagmanginsugat sa kadalasan. Ipaambit ang pag-igugma sa Diyos ang kapawang. Ang bugay na ato nabaton, may panghanggan nga sa lagton. Sa aton gamang napaton, sa panawagan sa misyon. Dapat kita pagmanginsugat sa kada isa. Ipaambit ang pag-igugma sa Diyos ang kapawang. Sa Diyos ang Sa barangay San Rafael Mandurriao, magbinuligay may pagtuo kag gugma. Si San Rafael Arcangel
anghel ang atong giya, padulong sa kauswagan kakalinong. Sanyog